sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-13 petsa sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inopdalay. Tudod kita sa Taglalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon reporters. Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan okslang kita sining mga inoras, no? Naway na sang pamahog ni COVID-19 kay do damo-damo ng mga salakyan kag mga tao nga makita naton nga nagalakat, pero dapat pa minsaron tagid nga naka face mask, face shield kita mga kaaksyon kunyara kita sagwa sang aton sininga puluyan kay hindi ta mapaktan si COVID-19 nag-aatraka sa aton mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga ito sininga mga kaaksyon sa sininga udto sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kabayontang nga okslang kamo sa sining mga inuras, kalakip man ang ato sininga mga kaaksyon sa oriental side sa mga banwa man kag syudad dito sa Oriental Negros. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Kalakip man mga kaaksyon ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan ni Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Importante na katsibog na ang halos kalabanan, pero kung way pa karon lang dugay-dugay, no? Manti Sabado
tig palahuay kag tig himos man sa ato sining nga mga kaaksyon sa sulod sang ila sining nga puloy-an. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkaw punta dugay-dugay sa aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa dibisyon sang DepEd Blaho sa probinsya, aminado nga damo pang mga manunodlo ang wala makapabakuna. Kag joint sang PHO, Provincial Health Office kag Municipal Health Office vaccination ginapatigayon sa banwa sang IBI Magaluna. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhopon EOC sang Bacolod kumpiyansa nga malabot ang target nga herd immunity sa nagapadayon nga COVID-19 vaccine drive antes pa man matapos ang tuig 2021. Sa BCPO nga balita ho, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Purok Sigay, Barangay 2 sa syudad sang Bacolod ginatutukan sang Bacolod City Police Office na bilin nga drug group sa Bacolod ginatutukan sang kapulisan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba, minor reshuffling sa 3 ka mga lugar sa probinsya ginompisahan na. Kalakip man ining balita sa Patolo, 8 ka mga anay NPA nag-graduate sa pag-eskwela sa bulig sang Philippine Army. Kag sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, ini may kantaran sa 5 ka mga kababainahan arestado bangod sang illegal nga sugal. Samtang magpakaisang nagapangatubang sang kaso nga qualified theft, arestado man matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Samtang sa balita nasyonal mga kaaksyon, Arimano, outgoing PNP Chief General Guillermo Eleazar maga-intra sa senatorial lineup sang Lacson Soto tandem mga kaaksyon. Actually, ang pagabuslan ni retired PNP Chief Guillermo Eleazar amo ining si Paulo Capino nga nag-withdraw sang iya senatorial race mga kaaksyon. Paulo Capino, amo na siya mga kaaksyon ang pagabuslan ni PNP Chief General Guillermo Eleazar sa pagkasenador. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pagpasunod sa mga kabataan sa mga malls ginatunan sang mga alkalde. Mga kapulisan nga nagpositibo sa COVID-19 nagdangat na sa masobra 42,000. Pilipinas magapatuman sang travel van sa Faroe Islands sa Netherlands. Kag red alert status sa siyam ka probinsya ginbatak sang BIFAR. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Huli.
Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian, dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang raga pamiyo-miyo ng halos kalabanan, manti sa baduman, except lang sa may mga obligasyon sa sining adlaw, mga kaaksyon, ginagda ka muna. Tutok lang diri sa aton sining balitaan, no? Kag kalakip pa ng ato sining mga kaaksyon sa Facebook Live, no? Pwede man ka padala sang mensahe ninyo, but i-like lang kag i-share ang ato sining programa by Aksyon Radio Bacolod Facebook page, mga kaaksyon. Aksyon BBB ang i-like kag i-share ninyo, no? Kag sa mga kaaksyon ta via www.aksonradiobacolod.com.ph, kag sa mga YouTubers naton nga nag-tune in na sa sininga udto, welcome diri sa inyo sininga palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang mga kaaksyon kay masalyada tanay sang unang resulta sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Sabado, Nobyembre 13, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa sining adlaw, 6:31, liwat 6 and 31. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta diriho nga nag-una na sa pag-like kag nag-share sa aton sining programa. Kay Noel Zambales, may lang pagpamati Noel Zambales, Christine Minyes Villalobos, Rochelle Folincio, Susana, no? At Tia Kim Meriman, kay Emily Porras Sordelia, Idilaos, kay Richard Pabuaya, and Jenna Resente Mamugay, no? Jenna Resente Mamugay, no? Kag Rochelle Evangelista, then Christine Minyes Villalobos, sara naman, no? Sa kay Jody Don. Ay, pwede. Arnel po di Samparado, may lang pagpamati. Kay Mayla Diquito, Rochelle Folincio, Susana naman, no? Tanilio Jane Renante o Vasquez, may lang pagpamati, Renante o Vasquez, no? And Liberato Sornito, Toto Binji Jimenez, may lang pagpamati, no? Maria Concepcion Ledesma, and Roslyn Baldisimo, kag George Gargasira, no? May lang pagpamati, Emily Pura Sordilia, ara naman siya, no? Thank you, gid ni PSA Jasmine, Eric Rebel, GSM Prospero. May lang pagpamati, Eric Rebel, GSM Prospero. And sa kay Dave Bandales, Sandrex Di Pedro, may lang pagpamati, Liberty Binitin Ubaldo, may lang pag-monitor, Richard Pabuaya naman, no? Thank you, gid. Then si Susan Malacasti, no? May lang pagpamati, no? Maria Ko, may lang pagpamati, Maria Ko. And sa kay Gina Resente Mamugay, taga Bahrain siya. Ito siya sa Bahrain, no? Roby Fokihara, ma-shootout lang manaplahanon. Thank you, gid Roby Fokihara, no? Perting apelido yan, si Roby Fokihara. Shootout lang ko naman plano na. Thank you, gid Roby. Sa kay Richard Pabuaya, Rois Lima ni Abio, from Barangay Tangob, si Richard. Liberato Sornito, no? Full capacity na ni ang jeep, pero ang plite same gihapon. Ay, gali ka, check to na. Kung bala tagpilang plite da Liberato Sornito sa area mo. Sige, Sir George Gargasiran from Singkang, busog sa balita, busog man sa bituka. Busog man ang bituka. Okay, salamat gid. Maria Concepcion Ledesma, ra naman si Tanilio Jane. Mamaya ko no,
nga nagasako gid subong luto mang namiton mo gid ang luto nga Balinsyana kay paborito ko na. Bertis Tanilio Jane, ha? Jocelyn Libon Dispoho from Purok Magayon, Barangay Sumag, no? Mig Antone, may lang nga pagpamati, Mig Antone, dira sa Sipalay, no? Pa-shoot out lang kay Maylin, Regina Jennifer sa Bermuda Beach Resort, nga pamati man. Thank you, gid Mig Anthony. Inday Blazara naman si Cone Esperacia Labaniego, no? Pamilya Laparan, Labaniego, kaga Isparesya. Ang nagatamyaw si Cone Laparan sang Pandanon DSB, no? And may lang nga pagpamati, pamilya Tanilio Galiho, kag Velasco, kag Istokuning, kag sa friends ko, si Jason, kag Bert Istokuning. Gatamyaw lang sa yourself, happy birthday, 28th birthday today, no? Sa kay Tanilio Jane. Teresita Labadia, may lang nga pagpamati, Teresita Labadia, Manjo Arniho, kag Erla Vega, no? May lang nga pag-monitor. Kay Niel Brian Balues, may lang nga pagpamati, Donald Cabasag, Florencia Villacampa, and Liberato Sornito. Lihis gali si Liberato Sornito. Ayos, sige. Dali gilang mga kaaksyon na standby, manumbalik kita sa dili gilamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12:03 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Karon dugay-dugay maging kaupod taman si Senator Migs Subere diri sa aton sining palatuntunan sa Aksyon BBB, mga kaaksyon, no? But before sina, arianay ho, live
nasa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol, no? Ini may kang tanan sa 8 ka mga NPA nag-graduate kuno sa pag-eskwelaho sa bulig sang Philippine Army. Kagiban pang mga balita, we have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Action na Go ahead, please. Action na Rex sa 8 ka mga former rebels nga karon ginatawag nila Action Rex nga peace advocates, no, sa Central Negros ang nakakumpleto o kung nakagraduar na sa tinalikdan nga adlaw sa alternative learning system nga ginahatag sa gobyerno nasyonal. Now, sunod diri kay Army Lieutenant Colonel Melvin Flores, ang battalion commander sa 62nd Infantry Battalion, ining 8 Action Rex mga former o kung mga anay miyembro sa New People's Army dito sa Central Negros, particular dito sa siyudad sa Gihungan, sa diin ini sila nga na-recruit Action Rex NPA pang voluntaryo nga nagbalik sa sabak sa gobyerno sa tuyo nga magbag-ugid, no, sa ila sini nga kabuhi. And ang ini sila Action Rex ang nag-edad ni sila 22 mo. Mga bata pagali, no? Oo, 22 to 42. Ang pinaka may edad sa ila is 42 years old. Pero wala nakagraduar sa pagtuon Action Rex kay nagsulod sa New People's Army. Actually, dom diri lalaki, kag ang duha babae. Now, sunod diri kay Flores Action Rex, ang iban wala nakagraduar sa elementarya, ini rason man nga sang nahibaluan niya di nga wala nakagraduate grade sa pagtuon. Here comes Colonel Flores sulong sa iya nga paagi sa Task Force LCAT bala Action Rex, kaga ini ginbuligan sila sa pagtuon, especially nagtutok man sa ila ang Department of Education para magabuligan ni sila tanan-tanan Action Rex. Actually, sa piyak man ganing sang pandemya nga gina-experience, na pulo man kabulan Action Rex nga gintutukan sa mga manunudlo ining 8 ka mga anay rebelde o kung mga peace advocates sabi, nga sang tinalikdan nga adlaw gid lamang Action Rex formal ni sila nakagraduar sa pagtuon sa 10-month alternative learning center. Ang graduation na tabo dito sa sulod sang Camp Tirambulo, Barangay McKinley, sa siyudad sa Gihulngan, sa diin ang kanabitan ang maayo pagidiri Action Rex. Kay pag-graduate sa ila, may offer na dahil trabaho Action Rex. That is why nga kalipay. Isa ni ka mayo ni kay ti pagka-graduate nila. Ano ni ALS? ALS Action Rex. Okay, Alternative Learning System. Pag-graduate nila may trabaho gila yon. Oo, pag-graduate nila, ginayon nga ginoperan bilang mga job order, kahit paano, job order sa siyudad sang Gihulngan, Negros Oriental, kay ang tuyo sang amuman nga siyudad, nga amo ni ang umpisa sang ila sinya pagbago sang ila kabuhi, and at the same time daw, kung ano ni siya Action Rex, silbi nga po una na nila, Action Rex, ang ila siya nga nasunan, nga kay magamit na nila Action Rex bilang mga empleyado o kung job order sa siyudad sang Gihulngan. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Melvin Flores. Malaking tulong dyan ang Task Force LCAT pati ang DepEd sa pagtatapos ng 8 dating rebelde o tinatawag natin ngayon na mga PISA. Mas mainam na tawagin natin silang PISA advocates instead of former rebels. Ano po ba yung inaasahan ngayon ng ating kasundaluhan katulad sa nakatapos? Napakalaki ng naitulong ng ALS dahil unang-una ang edukasyon ang isang tunay na daan upang makamit ang kapayapaan at kaunlarin. No? 6 dito ay kalalakihan, 2 yung kababaihan. Majority sa kanila ay nasa edad 24 hanggang 30. No? Pero meron din isa na almost 43 years old. Tinulungan natin sila ng 10 buwan upang patuloy na matuto at makapag-aral despite sa pandemic na situation. Kaya nga malaking tulong ng DepEd ng Gihulngan
dahil talagang sinagatin nila itong mga ito na almost on a weekly basis or twice a week ay kanilang pinupuntahan upang makapag-aral. Sa kasalukuyan ay nabigyan sila ng pagkakataon ng local government tulungan upang makapagtrabaho doon at job order sila doon. Mababa ang sweldo, subalit sapat na ito upang makapagsimula ng panibagong buhay. National Bin, makakaasa kayo na patuloy nating tutulungan ang mga former rebels o mga peace advocates natin upang pagbagong buhay. Taliwas ito sa mga sinasabi ng mga NPA na sila ay sasaktan. Hindi po ito ang katotohanan. Pagkus ay lahat po ng benepisyo ng e-clip, kasama na dyan ang pag-aaral at medical at mga livelihood programs ay kanila po matatanggap. Aksyon na Rex, kabahin lamang inisang pahayag ni Lieutenant Colonel Melvin Flores nga sa diin suro sa iya. Actually, ini kabahin man sang ila sining programa sa Philippine Army ang basic literacy program para man sa mga peace advocates. Aksyon na Rex. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, dagang salamat Aksyon Alvin Graba reporting live sa aton sining patrol, no? Life Extension Super Fiber. Una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhopon gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon, no? Kay ang EOC, Emergency Operations Center, sang syudad mga kaaksyon, kumpiyansang malabot ang target nga herd immunity sa nagapadayon nga COVID-19 vaccine drive, no? Antes matapos ang tuig 2021 mga kaaksyon. Ato ni Balaon, we have Aksyon Art Tayhopon. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Aksyon Rex, liwat nga nagpabutyag sang iya pagkumpiyansa no pagsalig ang Executive Director sang Emergency Operation Center o kon EOC diri siyudad sang Bacolod nga malabot sang siyudad ang target herd immunity nga pagbakuna sang COVID-19 vaccine antes paman magtakop ang tuig 2021. Matapos nga ang datos diri sang EOC nagapakita nga tinalikdan nga adlaw tali ang ila sining record Action Rex way pa ni malakip ang sining mga tatlo ka may inadlaw o kun apat ka may inadlaw nagligad kay ang ila sining pagtipon kag pag kompleto sa datos every weekend Action Rex para sa komprehensibo nga reporting. Pero ara na sa more or less 87.99% ng ligad para siya nga daw or ma-equivalent sa kapin 373,969 ka mga individual ang tigayon ng nabakunahan. Ang Bacolod City Action Rex, ang target rin ng mga individual, kundi ang projected population sa city, mga 600,000.
And according niya sa World Health Organization, para ma-achieve mo ang ginatawag na herd immunity, dapat 70% sa imo population mo, ang imo sinima bakunahan. Damo-damo pagali. Kung ang taon ta, mga 13% ang ila sinina na nabilin na lang. 13%? 13? 13% na lang nabilin na dapat labuton nila sa pagbakuna. Sa mga may, sa may inluwas na sa mga minors. Dala na lang sa next. Dala na? Sa listahan kay ano total din na projected na labuton na individual abing bakunahan kag ini kuan bala eligible para sa vaccination. Mga 424,000 or more or less round off ka sa 425,000 mo. Ang amo nang dapat karabuton nila diri nga mga qualified o eligible for vaccination that includes sila sa mga kabataan. Di ko lang taon diri sila kay Executive Director MR silingiti dali na lang ni matapos kag ang isa pagid kabayo na indikasyon kay kundi ang mga nabakunahan ni ang subong na fully vaccinated mga kuan mo mga more than 42% na or mga may ara na 107. Ati malabutan tagid ni siguro by antes pa man magtakop ang tuig ni. Correct. Kag amo nang kag pangamuyon ta kabay pa. Kabay pa tani hindi naman para nga hilway tabla kag bisan pano ya may bakuna na kita tanan. Ang mga nagalagaw gid kabay pa hindi matapikan. Kay kun nila matapikan naman liwat kundi another problema kung magtaas naman yung nato numero sa kaso. Laban Kita mo to sa Manila, ang mga mayor to nag-meeting kay may dua ka tuwing na bata yung nalatnan. Sang COVID kay nagtagto sa mall. Tigaling kay base pagalinto ya sila balay may ara na sa iyang daan. Isa pa na. Why hindi niya makita kung nila kag tapos dito lang sa mall kay tungod nga may checking sa mall yat nakitang bata to. Na kag tapos ang ginsik nag-positive na. Ito ay takabalogid sang history o background niya sa to diri sa Bacolod City, ang mga rasa first dose Action Rex, mga more or less 45% naman o sobra na gani. Or may 195,000 individual ini sila. Pero subong siling ni Executive Director Emang siya nagtaas na because of the recent or nagapadayon nga vaccination drive diri sa Bacolod. Damo ang nagkaladto hindi lang sa Maris Bakuna Centers, actually damo gali kakaladto kapin pagid ko mag-schedule sila sa mga purok, kapin pagid sa mga barangay bla katulad sa Mansilingan na may mga purok paglaom sila nga layo nga mga purok. Mga lugar ba lang na ang ilang kapurukan niya medyo malayo nga iba Action Rex sa convenient nila budayan sila magkanto kay bisan may schedule sa barangay bisan nagpliting iban waay hindi man pwede nga mapabakuna ka magpala mahulay kay mo kapuyon kala ka lakat kagawa ay paunod ang tiyan ang bulsa pa. Tukang kulpa mo kagilbos na. Pero kung sa ilaya barangay pwede lang nila malakat-lakat. Then pagkadugay-dugay may injectionan sila, bakunado na sila, no? Amo na. Pag isa pagid nga na-obserbahan ni Mamemang, sila na may nagaw, kundi may mga schedule sila sa mga schools bala. May mga may ara? Mga eskwelahan, may mga schedule. Subong actually sa Trinity ang schedule today. Damo, Action Rex ang nagkakto. Ang pizza 17, gani daw, Lasal bla? Correct. Amo lang isa sa mga schedule nila. Tigaling kay damo-damo, ambot kung paano nila maakomoda ang basta damo sila mo. Damo, pero kayang iba Action Rex sa mga vaccination, Riz Bakuna Vaccination Center na nagkanto, iban mga estudyante, mga sa mga eskwelahan mo. At least na iban-ibadan ini sila, no, nga balakunahan o kung natalana nga i-bakunahan sa EOC. Siling diri ni Mamemang, siling nga maayo ini nga indikasyon. In fact, amo na giningambal niya, karon na nila itapat, siling nga sigurado, gig ko magpatayo yun ini, kay kumong nga nagkanto, madagin ng DOH, Regional Director, nga nagambal nga ti maayo, ining strategy ginahimo niyo. Kaya actually, Action Rex, subong bala sa mga terminal sa bus, magpanaog kadala kung taga outside ka Negros,
may ara na mga nurses kag mga vaccinators kag standby kay bisan taga sagwa ka sang Bacolod pwede ka bakunahan Action Rex, pwede ka na mag Pero ay niya pilitay ha? wala kaya wala nga Pilipin. Diba, sila balakwiton nga magpanahog mo kag, tublukan ta ikaw. Why ni pilitay ah? Istoryahon ka pa lang. Kung may mabakunahan kag permi kag pwede ang balon kag sang mga vaccinators, willing ka kay ang Bacolod di bisan taga sagwa ka sang Bacolod pwede ka di bakunahan. Hindi yan nagapuso ng tao naglukso pa sa bus karon na kunin na problema ka pa. Laban. Ang gila sa mga strategy diri. Siling diri ni Ma'am Mimang, yakon amon ni siya ang sitwasyon kag ang trend magpadayon ang momentum siling nga ti before mag-end ang 2021 sigurado na malapot gid sa Bacolod City ang target na herd immunity. Now, sa mga white public Action Rex kaya gusto magpabakuna iya sang Sputnik na gamalaya Sputnik 5 na kay dira na siya gina-inoculate o ang inoculation sila pagbakuna dira lang sa Ayala Mall. Kag siya ang kinalain sinikiling nga bakuna kay ang first dose kag second dose dapat gali may color coding ginaya kag lain-lain nga komposisyon na hindi dapat Action Rex magdalang ang manog bakuna. Lain ang yung first dose kag komposisyon lain man ang second dose. So ang kada sila gamiton ampiol kinailan ni make sure gisang trained nila nga vaccinator sa mga galing hindi mo lang nimatag na sa mga bisan mga nurses pada pero kung wala gid ma similar mayo bala Action Rex hindi na sila pwede ka pang tublo kay basi karong kung ang first kag second dose mo lang yapon magsuliay tingnan kay kung first dose siguro sang Sputnik ni amo wala nang kulor tanan way man naguro ikadua na tublukan Hindi mga Action Rex gina-differentiate gina sigurado ang kinalain pagid siya kay kundi ining iba nga bakuna ang isa kabayan ang Sputnik ni duha man ni ka-dose mo ang isa kabayan pagbukas Action Rex gina-make sure ginagaling nga may ara man sa bakunahan sila dayon nga pares ang bakunahan kay hindi gali maglawig ni siya 2 hours lang gid ang gin-require nga dapat matublok sa gilayon kay kung maglawig lain sa iba niya mga bakuna or vaccine na 6 hours pwede pa yan gamiton mo pa ang nabilin sa masunod nga mga vaccines ariyan walang kauras pero kung basihan ang iya sining ginatawag na ton efficacy rate mataas man ini isa ning Sputnik Gamaleya Sputnik 5 sa Mayo ang iya sining efficacy based sa research na naggawa Action Rex. So amo ni siya ang pinagalaytas kag sining ti kabay pa nga magkayuyon ini ang dalagang subong sang vaccination agod nga malapotila kag wala na problema ang Bacolod City pag lapot sang 2022. Yari ang Executive Director sang EOC Emang. Dako gid ang increase na aton nga vaccination numbers subong. Especially with our OPP, ang rest of pediatric population na mga kabataan na 12 to 17, ang nami, pagiging Action Art, kay we found out, school to school kami para mag-campaign for vaccination. Ang damo ng mga estudyante nga sila dala sa ila ginikanan. So, dala lolo, lola, ang parents, dungan, pabakuna sa ila. So, kanami, get. Kay kadako sa aton yield, ang accomplishment sa subong sa vaccination has increased. That's why we are very confident nga makuha tigit ang 100% sa aton target population very soon. Ang pediatric A3 is almost 10,000. Those are the figures. Kag sige-sige kita sa isa kadora kita sa Taytong, antes na may ara kita Singsco, mga 300 plus man atong kabataan. So, dako ang aton yield. And this is very timely in preparation sa aton face-to-face nga classes that are being planned to resume anytime soon. No? So, at least handa na kita sa Bacolod kung in kaso man gid na mag face-to-face na kita, naka-ready ng aton
ng mga kabataan kag mga teachers. Would it be possible nga before year end matapos na ang target herd immunity? I am very confident, yes. Mula sa Rex, ang palayag diri ni Executive Director ang pisa magkabataan namin sa mga manang outcome kag naging resulta kay kanamo sa mga nagkadto hindi lamang sa mga risk vacuna centers, especially ang on-campus na protocol strategy na ila ginahimo. Pero kung ang imo problema ya hindi sa bakuna kundi sa paglaing sa tiyan mo blag kag posible tulaan sa stomach kag colon cancer. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon R. Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. No? Daligi lang aksyon na Brian Mordena, standby anay noy, balita gikan dra sa Kapitolyo. No? Ari anay ho, pwede ba 500 capsule? Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Isa pagid ni Tribayo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2. Ang tanay balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial samtang ginapabot ang connection with Senator Mig Zubere karon nga udto, no? Ini may kang tanan sa Division sang Department of Education sa probinsya, aminado nga madamo pang mga manunudlo wala pa mabakunahan niya ho. Kag joint PS pag-isa sang PHO kag Municipal Health Office vaccination ginpatigayon sa banwasang EB Magaluna. Yaring kauntan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon, Brian. Aksyon na Rex Madamo pagidman sa mga manunudlo subong ang wala pa nabakunahan diri sa probinsya sang Negros Occidental, ilabi na gid sa mga manunudlo sa idalom sang Negros Occidental Division. Kabalokang Negros Occidental Aksyon Rex Madamo ini sang division. Like for example ining Negros Occidental ang sining nga nasakupan tanan nga mga munisipalidad ang Victorias City kag Talisay City gid lamang. Pero ang mga manunudlo sa idalom sining division mga 13,000 man kabilog. So sa 13,000 mga 63% pa lang diri ang fully vaccinated. May nabilin pa more or less mga masobra pa 4,000 ang wala pa nakapabakuna sa sini nga mga tinion. Sunod diri sa spokesperson sang among nga division nga mo si Mr. Arnaiz, Ayan Arnaiz,
Ang pila ka rason kung nga wala na bakunahan ining iban, una diri nagapabilin sa gihapon ang ila sining huna-huna sa kahadlok sa bakuna. May mga manunudlo nga nahadlok pagid sa bakuna. Ikaduha diri may mga manunudlo nga nagapili sang bakuna. Hindi sila sang Chinese. Ang ikatatlo diri may ara sang comorbidities ini mga makonsiderar ini sila. Kag ang ikaapat diri sunod diri sa kay Arnaiz, ang mga bakuna gikan sa local government unit medyo mahinay nga nagaabot sa tagsa-tagsa ka mga manunudlo sa nasakupan sa ila sini nga lugar. Action Rex, rason nga may mga manunudlo nga subong wala pagidyama bakunahan batok sining COVID-19. Tistingan ko Action Rex, replay ning tingog ni Sir Nice, kay na medyo mahinahin ang signal niya. Pero try ko nga ma-replay tingog niya. Para sa sita na istorya ito, siya, Action Rex ang porusyon sa palayag ni Arnaiz angot sini. No? So ang mga manwa nga nasakupan sing nasambit yang Negros Occidental Division, amo ning mga tanan nga manwa gyud sa probinsya sang Negros Occidental, kaangay sang Tuboso, Calatrava, Ibimagalona, Manapla, Don Salvador, Benedicto, Pulutandan, Valladolid, Pontevedra, Hinigaran, La Castellana, Moises Padilla, Kawayan, Binalbagan, Hinubaan, Ilog, Candoni, kag lakip man ring Murcia, Isabela, lakip man ang Victorias, kag ang Talisay nga mga kasyudaran. So nagalaom ini si Arnaiz ng ibang nga mga manunudlo nga naga-monitor sa Sinimat Tinion nga may katahap pa, naga-abyar gid sila nga magpabakuna kay ining pagbakuna sang mga manunudlo isa lang sa mga requisitos sa pagpatigayon sang face-to-face nga klase kung limited nga klase nga patigayonon sang Department of Education kung malamot na nila ang amo yang mga requirements. Action Rex. Sa ibang nga balita, ang Provincial Health Office nagapadulong subong sa mga manwa kag kasudaran agod magbulig sa vaccination program sa kada LGU. So subong nga adlaw ato sila didto sa may manwa sang Ibimagalona kag sunod diri sa kay Mayor Marvin Malacon nga ang nasambit nga grupo sang PHO may dala nga mga vaccinators. So ginkalipay sri bangod nga kung damo vaccinators, damo man ang mabakunahan. So kay nato mga bulubanta ni Mayor Malacon, mga as of 10 a.m. may ara na sa mga 500 ang nagahinulat dito sa ila sining public plaza agod nga makapabakuna. So ang Ibimagalona subong may ara na sa mga sobra 20,000 ang nabakunahan kay dapat malabot niya ang 50,000 agod malabot ang herd immunity kang population sang Ibimagalona mga 70 to 72,000 man suno kay Mayor Marvin Malacon. So aminado siya nga may ara pagins pang way nagpabakuna nga may katahap man pero nagalaom man ni siya nga ang hindi malabot sang vaccination nga ini malabot gid sila kadlaw kag mapaintindi sila angot sining kaimportansya sang
bakuna. Yung kaya namon 1,000 na tiya. No? So, di siya nga almost 1,000 na namon every day na bakunahan. And subong, dari sa plaza, public plaza, mga estimated namon mga 500. And ang other parts, ang mostly other things, after sa after, nila bakuna man. Aboy na sa action bayan. So, subong may Aragiman province sa subong, sir, sa Imon. Yes. Magpulong ko yan ka man. Si Dr. Manakibot, sa mga tawag yung sa sabat. Si Costa Supply sa na si Dr. Turing Dakangat, si Dr. Apa, mabago lang ka, nagigabot means, lolog na daw, observe sila. Ay, si Mini, ano ni sir, daw, pwede sakto man yun, joint, kung siya, vaccination program sa probinsya. Joint effort of the PHO and the local government, no, the MSO, as well as some vaccinators, volunteers coming from the Julio de San Agustin, Bacolod. So anong mabulig sila, sir? Ano mabulig dira sa imo dako, sir, no? Nga mapadasig. Actually, kung mag-abot ang vaccine, mas madasig yung ato naman pagpapagmuna sa ato ng mga kasinanodan sa Banwa. Ang mga balita gikan sa Kapitolyo, Action Brian Moda nag-report una sa balita ng Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Gidakson na Brian Morden, balita gikan sa Negros o sa Kapitolyo Provincial. Ang iba sining nga mga balita pagkarunanta ini mga kaaksyon. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, may tisianay. Kulang ba? Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager niya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodri sa Bacolod, nag-amo na
tulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Ayos, may lang pamati sa kay Charlins Arnaiz. May lang monitor, no? Charlins Arnaiz, Mr. Milili Oligo, kay Huma Lumina, kay Martin Aliling, kay Kairos Flaque, no? Gatamyaw lang kay Tita Jo Salanga, si Kairos Flaque, and Paul Spot, may lang monitor, no? Neil Brian Baluwes, ara naman siya. Si Matt Titans Magaluna, pa-shoot out lang Magaluna, family sa Inigaran. Ga-monitor ko sa Cavite, Bacoor. Okay. Sige, Matt Titans Magalona. Joel Montoya, salamat gid. Ga-monitor sa South Valley Homes, South Valley Subdivision, Barangay Kalumangan, Bago City. No? Joel Montoya, and kay Ross Flaque, pa-shoot out lang kay Mel Alamilio, George Gargasiran. Ayos, salamat gid, no? Renato, siling ni Renato, kung pilitay ang vaccine, damo, patay kung sobra pa sa COVID, ha. Mayngod to, Action Radio, Salamat gid Renato, Star Mayo, may lang pamati Star Mayo, kay Noel Amar, sa bata ni Noel Amar, si Charlotte Ching Amar, sang Canada, happy birthday. Ayos, thank you so much, gid Star Mayo, kay Vanessa, no? Joy Drilon, may lang pamati, kagawad Imbong Jocampo, Jane Solgon, Merin Ensya Fabiano, happy listening lang kay kagawad Anton Ensya, diri sa Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra, no? Sa kay Liderato Sornito, hay lang kuno kay John Bell, John Del man eh, John Del Salazar, hindi kay John Bill. Ano na, mabagting siya. Diding Alohominto, malaga pamati. Tamyaw lang si Star Mayo kay Judy Dono, sang Austin, Texas, no? Halin sa kay Vanessa, no? Robbie Fokihara. God bless. Thank you, Gid. Mike Jan sa Moldimi Siba, may lang pamati. Mike Jan sa Moldimi Siba, dara sa Moises Padilla. Ayos, dagang salamat, Gid, sir. Ashley Elizalde, gatamyaw lang kay Dexter Ryan, Ashley, Aika, Tintin, Nanay Auring, halin kay Tarsing Papa Tuto sa Maaw. Ayos. Mig Anthony. Okay, sige. Salamat, Gid, Mig Anthony, no? From si Palay ni Saguro, Neil Brian Baluwes, sara naman, Thank you, Gid, sir. And sa kay Dugay na Otangko. Ga-monitor si Dugay na Otangko. Ay, pretty, Thank you, Gid, Salamat, Gid. From Tangob. Kayo humanta ba? Ayos, thank you, Gid, Salamat, Gid. O, daligid lang mga kaakson na standbayan ay mahatagta pila ka mga commercials karon dugay-dugay. Balikan ko kamo mga kaakson amon sa kanginan. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Magpabakuna na para abansi ka. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa tanan nga Negrense nga magpabakuna na. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isagit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian na mo
sandigan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad. This time ko ang tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. On standby si Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa minor reshuffling sa 3 ka mga lugar sa probinsya. Ginumpisahan na mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sanok po Aksyon Alvin. Aksyon Rex, in a week, 3 tanan ka mga opisyal ng kapulisan sa siyudad sa Kabankalan, Banwasang Manapla, Isabela Isabela ang nagpungko na no mga bilang bag-o mga chief of police. Pero kung nagtaon ta Aksyon Rex, may duha diri nga balik lang gid no sa ila sini nga daan nga pwesto din sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Sa Banwasang Manapla, nagbalik bilang hepe sang pulis si Police Captain J. Nick Bermudez matapos ginbuslan kahapon si outgoing Chief of Police Major Jovito Bose. Sa diin ang... Si Vosia din ma-assign ni? Balik siya sa Pihaw Anay Aksyon Rex. No? Okay. Sa, si Migo J. Nick Bermudez balik man sa Manapla? Oo, kay nakatapos na siya. Tapos na sa schooling? Oo, tapos na sa police major na siya? Soon to be police major. Okay, ang matabo dali reaction Rex, kay nag-schooling sila, kay isa ini sa mga requisitos na antes ka ma-promote sa isa ka another position of sa isa ka ranggo, dapat mag-under ko kagid sang schooling. That is why nga ginbusalan sila kahapon si Police Major Jovito Bose after nga nakatapos na siya sa nga iya sining pagtuon ko sa schooling. The same man Action Rex sa Banwasang Isabela, balik naman bilang Chief of Police si Police Captain Joseph Partidas after nga ginbusalan man si Police Captain Ryan Villazario. Sa diin sunod diri kay Donasco kahapon nga Sino to? Si Captain Partidas nagbalik, ginbuslan niya si Police Captain Ryan Villasario. Amuning sa Isabela? Sa Isabela na ni Action Rex. Okay. Now, kay ining duha gali Action Rex, si Bermudez kag si Partidas, nag-schooling ni sila. That is why balik man sila after 6 months Action Rex. Sa diin, kahapon nga adlaw, si Police Colonel Romy Palge, ang Provincial Director sa Nopo, ang mismo ang nagpanguna sa sininga turnover. Now, sa siyudad ng Kabankalan, na last week Action Rex nagpungko si Lieutenant Colonel Cruz bilang OIC Chief of Police matapos nga ginbuslan si Lieutenant Colonel Mary Rose Pico. Now, sunod diri kay Donasco, for delikadesa sa lang bala Action Rex, gin-relieve diri Pico bangod ang iya sininga amay magapa-re-elect bilang konsihal sa siyudad ng Kabankalan. Sino? That is why ang kamagan. O sino? Ang amay Amay ni sino to? Ni Mary Rose? Oo. Ang amay ni Mary Rose Pico. Si si Sir Efren Gaspillo, amo ni ang iya sining amay. Di mapapilin sa konsihal? Magapa-re-elect. Re-elect? Kay official da sa daan? Official na siya nga daan Action Rex. Okay. Kag mapapili ni siya, kung mapare-elect ni siya, that is why gin-relieve ni siya Action Rex, inisipin ko. Si Kuan gali Police Major Robelito Mariano, wala na siya sa Highway Patrol Group, nag-concentrate na siya subong sa PNP na gid, no? Sige daw kadugay naman na sa na-relieve na.
Oo, na-relieve kay Di blaging ginassign siya buslan dito asa Action ni Rex, sino ganina? Robelito Mariano. Hindi ang ginbuslan siya wala ni Kwan ni sino to? Si Juan, ginbuslan siya ni Florendo. Si Major Florindo? Florendo. Si Florindo nano kay way man sa pa interview abi mo. Gani man, but kung wait ko ka, wag siya daw alok siya sa media, no? Lain to ya kay sino ganito? Lain niya kay Mariano. Kay Mariano nga ti bisan tawgan mo na sa anytime ya pwede mo sa masingitan pamangkot. Oo. Si Florindo yan. Ambot kung din sa iya nga buho na. Mugani, sining ko ni Chura, ayan ni Nathaniel Florendo. Sa una, bago pa lang, unang adlaw para interview siya. The following, away na. Congratulations. Si Mariano Action Rex, siya subong ang Deputy Chief of Police for Administration sa Kabankalan, PNP. Ari Action Rex ang pahayag ni Police Lieutenant Donasco. We have three, sir, tatlo. The reason behind kay Sir Cruz that our former Chief of Police has a relative who will be seeking for position in the office. Bawal yun, sir, di ba? Tatakbo kang relative in the same city where you are working. Kaya nagka-reshuffle, sir. So, it was yesterday and the other day, no, we had reshuffling with our Chief of Police sa municipality of Manapla, Major Jovito Boss, which pinalitan siya ni Captain Bermudez. Captain Bermudez before was assigned sa Manapla and nagka-schooling siya. That's the same thing with Isabela and Sir Alvin. It was formerly si Sir Villasario, Captain Villasario. Now, si Captain Partidas na. Captain Partidas also nagkaroon siya ng schooling and then natapos na kaya ibinalik siya doon. So, both of them is nag-undergo ng schooling and ibinalik sila dahil tapos na sila mag-schooling. Any instruction from our director, Romy Palge, para sa duha ka mga balik ng mga COPs, ma'am? Despite the fact that they were positioned back to their original assignment, not necessarily na they will be complacent when it comes to performing their duties and responsibilities and capable as well to become chiefs of police. So that is his message, not only to them but to everyone, especially sa mga chief of police natin. Action na Rex, kabahin gid lamang inisang pahayag ni Lieutenant Abigail Donasco kahapon, no? Dito sa Northern Negros Action Rex, duha man ka mga empleyado na ginaresto kay nag-sideline, baligya sa illegal nga droga. Ba, di pa konforme ha? Oo, hindi pa sila conforme. Mga regular nga mga empleyado na sang gobyerno? Mga regular nga empleyado? Mga regular nga empleyado. Actually, sa Sagay Action Rex, empleyado siya sa City Agriculture Office. Ining si V3 Lima. Drogang gina-tinder ya? Oo, nagbaligya pa siya kung tinaktuhan siya sa mga kapulisan sa grupo ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Sa Ibi Magalona, arestado man ang empleyado man sa gobyerno si Julius Aldea, taga Action Rex, taga Poblasyon 3 sa Ibi Magalona. So kaya nagbaligya man sa illegal nga droga sa Purok Patio, Barangay 2 Poblasyon. Di nakuha man sa iya ining 5 gramos ang suspected shabu, more or less mga 34,000 pesos ang standard drug price. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Live
Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kang tanan sa sining Purok Sigayo, Barangay 2 bala. Ginatutukan sang mga kapulisan ta nabilin nga drug group sa Bacolod. Ginatutukan man sang kapulisan yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Action Rex, Rico. Ano? Rico. Okay. Dugay-dugay ara na siya. Dugay-dugay pa man ganito do, galupad pa pala Carlota ko no to. Wala siya gana how? May gana man sa galing nalang-alang sa schedule niya. Paano ito na magkaganit? Ayo di purma. Ganita. Paniyawa to siya, duway sa bungog yan, no? Ati. Duway sa plano sa kabuhi yan, no? Ara. Sige lang, lataraton tala na. Kaya pamayuan tala na, kakapay pa, dugay-dugay, ara na siya, no? Para nga magtupa man ang kayuhan, no? Do, maubo, man ko sobra mo. Ayo di purma. Kay attorney, kay Congressman Dino Yulo, mayong udto lang sir. Ara siya? O di kay siya tong guide. Ari ka communicate sa sako no. Ay, galing. Dugay-dugay ko no. Okay daw, managin si Bong na si Atty. Yulo, no? At di kay congressman mo. So, kadamo sa iyang, ginasuportahan sa Bong. Si Mix. Ati uy. Kag si, ang saka de bla, si Mr. Tesda bla. Si Joel? Oo, araman siya. Joel Manoglibod? Ayo di purma. Abi ko na si Joel Abilay po. Si Parinjon Gato, no, Ario. Gano'n siya? Monitor, abi ko mapapili man siya. Abi ko may hatag siya. Nag-una, gali sa kabangkalan siya. Araman si John Gato, dito sa gali sa kabangkalan, layo, gali sa ginkantuan ba? John Gato, araman ito po daw. Buta, tiga monitor ya sa aton si Parinjon. Abi ko po siya kasigurado, buka ka na bulsa siya. Ayo di purma. Tika malo naman na sa. Ate, sa iya lang na iya eh. Oo. Depende na sa iya. O, basta may araya, way ginagakuan niya, ang importante, kato pa. Kasi nga sa ari pa niya. Ayo di purma. Paring John Gaton, may lang pagpamate dira sa Southern Negros. Importante kato pa. Oo Ano ba lang talong yan ni Jimwell kag ni Ruina, doon yan. Wow, thank you gid sa talong. Pagmuno mo lang yan, padala siya dahil kay Pare Alvin. Talong is very long. Ayo di purma. Pagi kay Marisonia. Oo. Salamat kisang talong ni Thank you gid sa talong Sir Jimwell kag ni Madam Ruina Donduyano Ang butong damo pa na to Sir Jimwell, damo pa na da? Ang ginatay ni sa aton, putot pa lang ni. Ayo di purma. Kaya nauya sa kunong ay padala ko sa aton, tiyamak ko gali. na dayhard sa aton. Bisan putot pa lang yung talong, kinapadala na, kasi dapat rin maglagkop na kamanapa mo. Kasi kasi nagmuno ka, abit ko din, napadala sa naman tagsakasako sa ato. Yan, pati kaon talong naman ni. Gani? Si Third naman ni, paborito na ng talong ni Third. ni. Salamat kita na kay ko na, Jimwell kay Kay Jimwell, kay sino to gani, Mrs. siya? Rowena. Donduyano, no? Sang Barangay Consuelo, Banwa sa Ilog. Namunod ang tirada, Action Damo, Rex. talong tuguro, no? Ay, gani. Manti, padurod na kuha na ito para Jimwell na. Kagpalaba, Dasong bulan guro. Dasong bulan guro, nagko na siya. Laban Ay, kamabati sa aton. Si Sir Joseph Chua. Sir Joseph. Chua. Kagkay Madam Julie Chua da. Kagkay Madam Julie, nahidlaman to Sir Joseph ba? Ay, nagatamyaw, tagali kay Jenny B. Chua, kagkay Isel John Reyes, magkasawa ni bata ni Joseph Chua, si Jenny B. Chua. Ang banas ni si Isel John Reyes. Pamati man sila? Halin sila sa San Francisco. San Francisco, Mambilog? Ayo di purma. San Francisco, California. Sa Dublin, San Francisco. Okay. Pag lagi sila nakabot, tika pamati sa mong Action Radio. They welcome home, Jenny B. Chua, kag kay Izel. Tingala,
Wala way ka pamatsyag, Sir Joseph. Gali kay may ginapaabot. Thank you, good, sir. Nagabot na ang napabot ni Boss Joseph Chua. Tini ko, sir, may kita da. Ara, kuha lang di. Ayo di purma. Nangyari na, naputos ko na, nagkugod. Di mata-mata rin. Utoy-utoy ni kadlaw si Boss Joseph Chua. Laban eh. Si Madam Julie Chua. Mga action listeners Listener, gid ni. Oo, te welcome back kag welcome home sa mag-asawa. Basta may doon chocolate na. Tamang chocolate ha. Chocolate yun namin ang chocolate sa San Francisco mo. Anong gamilya yan, no? Isa ka namang klamay. Ayo di purma. Ay, si Kapchan! Oh? Pagkay kagawa dyo, pero sa pantada. May lang ang pagpamati na silang duha. Oo, bubulong mo matsyag ba ka mo, Pamatsyag sila. Ayo di purma. Kay Manuel Coda ba yung apo mo siya? Ka-monitor siya sa ato, no? Oh. So, kasadyahan, ginisili sa ato nga programa kada ugto, no? Te, ano ning proxy guy ni? Ate, thank you. Nagbalik naman ang baligyanay, da? Baligyanay sa Puroksigay. Tagsurex na nagbalik naman. Kag daw, amo na subang konsentrasyon sa ato kapulisan sa Uy, mga kaplay operasyon nila. dang ibanda. Kaya kung ang taga-PDEA pagkabalon ang Puroksigay Barangay 2, kinakabig na nga pagsakan sang droga sa mga drug den. Oo, namo nang ganay nga ang concentration subong sang aton sining kapulisan sa BCPO sa ila sining drug operation arak nila bandamo dahil kuha sa Puroksigay Barangay 2. Although nagulo kag magiman problema support man action rex mong kag ang Bacolod City Police Office kili number 1 subong sa ila sining brigada si Manabla kampanya kontra droga gindeclare ni sang Police Regional Office 6 ang BCPO mo ang top 1 sa brigada si Mana sa ila kampanya kontra droga. Congratulations kay Police Colonel Thomas Joseph Martir ang mapisan nga BCPO City Director. Now sunod kay Police Colonel Martir Action Rex may mga gina-monitor pa sila nga mga drug personalities kag may mga nabilin pa di kuno sa Bacolod nga ginakabig drug group nga naga-operate rin. That's why nga ginapa-monitor ni sa iya nga mga K9 para nga madakpan ini kag ma-neutralize mo na ang ila sining pagbaligya sang Sabo diri sa syudad sang Bacolod. Yari si Police Colonel Martir sa interview sang Aksyon Radio. Nagyaya na po kaagad na umuwi ng sama. Doon naglain na to? Amo ginang workout sang tanan, kaya mo ginang mandate sang PNP and other drug operating units in Region 6. In spite pala siya sa kampanya sang PIDEA, sang PNP and Action other Direct? support unit in relation sa drugs, though karon na lang na kaya rin na si Senator Mig Suberio. Sige, karon sa po sa to programa. Sige. Report after release. Balita agi ka sa BCPO o nasa balita o sa Aksyon Eric Pagmanon report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Okay na, Noy? Sige, sa linya ngayon, kasama natin, Tagalog tayo, pero pag Ilonggo man ni si Senator Mig Zubere mo, di bla diri man ni siya sa aton, kagati welcome home, Senator Mig Zubere, ginakalipay gid namon ang pag-abot mo diri kag pagbisita sa Negros Occidental, Senator. Yes, mayong hapon sa tanan, Action Rex, mayong hapon gid. Hindi na ta magtinagalog, magilonggo lang. Gani ba? Magtinagalog. Siling ko gani daw. Action Rex sa imo time na ginatag sa akong sa imo program. Okay, sir. Sir, Senator Migs, anong mga activities mo diri sa Negros Occidental, sining adlaw? Damo-damo, puno po. Nagabot ko rin kahapon, nagbisita ko sa San Carlos, support ko si Congressman Ginko Balmayor, kag si Mayor Gustilo, and upod ko man ang ilang mga council, city officials. Nag-turnover ko sa ngamon ginatag dito na Senior Citizen Center, kaupod namon ng mga senior citizens. And then, lason, nagkato kami sa Murcia kagabi, nag-turnover kami sa akong covered court na ginatag sa ila. Isa to ka covered court sa Barangay Lopez Haina, kag sa Poblacion, Zone 2, nagatag ko Bagsakan Center daw, dry market para sila dry goods, Bagsakan Center sa mga farmers.
subong yan ang adlaw, ari ko di nagkadto ko sa hometown ko sa Kabangkalan, kabalo na makabutanan sa Rex na taga Kabangkalan gid si tatay, Gani. taga Barangay Talubangi, and nagbisita ko kagina kay Mayor Bibing Zaiko, pagkaduwa na ni tatay, Tito Bibing, kag si Mayor Zaiko Pidjo, araman kagina, Tito Pidjo, and subong niya, ari ko di sa La Carlota City. La Carlota, nagkamusubong. Oo, ari man di si Governor Bong Lacson, ari man di si Congressman Jeffrey, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, si Kong Oyet, Juliet Ferrer, ari man di, tanan mga mayor sa 4th District. Grabe gid suporta nila sa akon. Last time kay puro number 1 man ko di sa lugar ni ni Vice Governor Jeff. So, happy gid siya kay at least kita ko to nga aton mga palangga gid yan ng mga officials di sa Negros. Okay, Senator Migs, isa ka sa hindi na mamalipod sa aton nga ikaw isa sa mga senatorial magapapili, no? Sa palabuton nga May 2022 election. Bilang legislator sang pungsod, ano pang kinanglanon tang dapat tutukan sang senador naton, Senator Migs? Damo pa, partner, Action Rex, kay kabalukan, problema na kung subong, kasaka presyo sang abono. Oo, isa na. Subong, naluwi ko sa ato mga farmers. And so, sige ko, plano kami sa DA kung ano mabulig nato sa mga farmers. Ang DA, kapangayos ang short-term plan sa DA, madugang, kapangayos sila bulig sa akon, na madugangan ng ila budget para tagaan sang dugang subsidies ang aton mga vouchers kag subsidies ang aton mga farmers. Kay may ara man ta sang medium term kag long term goals ang pagpadamo sang aton organic fertilizer program, kay kulang gid ang aton organic fertilizer na pwede naton magamit gamiton para sa aton mga pag-abono sa aton mga crops din sa Negros Occidental. Kag may ara makuplano, partner, duwa man ni Kalayi, napopose na layi, ang isa, ibalik naton ang Negros Island region. At least kay guwapo kataong gitang plano naton sang una na may ara kita sang isa ka region na Negros Island region. I-file ko gid niya ang bill, and hopefully by next Congress malusot gid naton ni siya, mahimo naton ni siya layi. Ang kaduwa, ang Bayanihan 3. No, kinahanglan pa siguro naton sang isa ka Bayanihan 3 na makabulig gid niya sa aton mga industriya na naigo sa COVID-19. Of course, ang farming sector, ang tourism sector, kabalo ko din sa Negros, isa gid ka tourism powerhouse ni sa aton nasyon. And apektado gid ang mga hotel, ang mga restaurant tungod sa COVID-19 lockdowns. So mabutan gid sa Kabayanihan 3 na makahatag sang dugang ayuda para sa aton mga kasimanwa di sa Negros Occidental. Kag madamo pa gid sa project sa Action Rex, hindi man sa pagpatikal ang tanan gid pamisan ko na projects kada banwa na tuwa na gid nag-abot na. Sige na gani ko turnover sa ato mga projects. Tanan banwa, why gid ka pili lang kung pila la ka banwa. Tanan gid banwa sa Negros Occidental gitagaan namon sang one town, one project, almost 3 million. First round was 2.5, nagdugang ko another 3 million kada banwa. And sunod tuig, may 5 million po kada banwa para sa ilang mga infrastructure program, amuning ilang mga covered court, daycare centers, healthcare centers, and evacuation centers. Mangani, may ara ko dako gid yan na project para sa Bacolod City for 2022. Ang akong Bacolod City Hospital, may ara ko 200 million naging butang sa budget for 2022 for the construction of the new Bacolod City Hospital. Phase 1 man lang na, madugang pa ko by 2023, dala mga ekwipo, butangan na muna sa MRI, X-ray, CT scan, dialysis center. So ipagwapo gid namon ang Bacolod City Hospital. Napuslan man sa aton mga provincial mates of Negros Occidental, kay kung mapuno ang aton provincial and regional hospital, makakadtok na sila sa aton Bacolod City Hospital. Gani man, no? Senator Zubere, hindi man lipod na si mo, ti lunggo ka man, kag diri ka man sa Negros Occidental. Ang Negros Occidental is a sugar capital, no? Nanong ma-support naton sa industriya, Senator?
Wal mabantay gikiya sa Senado kung makabalik ko sa bulig sa aton mga kasimanwa di sa Negros. Bantayan ko gid maayo na wa isang malusot na mga lagi na apektahan ng aton industriya sang kalamay. Nadumduman mo Action Rex last year or 2 years ago in 2019 may ara sa gitawag nila sa sugar tax na sugar sweetened tax na amo tani makapatay sa aton industriya sa kundin dugangan nila ang buwis sa mga sugar products kaga naog man nila ang buwis ang high fructose corn syrup. Ako giyan nag-away gid kuya dito sa nag-away gid kuya dito sa Senado na hindi madayon ning ilang layi manggani ang natabo 6 pesos na lang ang ginbutang nila na buwis na dugang sa sugar sweetened beverages products ang high fructose corn syrup para maprotektahan gid naton panaton industriya sang kalamay diri sa Negros gindoble ko ang buwis sa high fructose corn syrup na imported halin sa China halin sa Estados Unidos ginimo ko sa 12 pesos amo na subong tanan niya Coca-Cola Pepsi Cola gabakal na sa aton produkto diri sa Negros na aton gid nakalamay na produkto sa Negros hindi na nag-import halin sa lain nasyon. Okay. Senator, ginakalipay gid namon nga ti Negrosano na batian namon liwat ang imo sining tingog kagdag sabat sa pila ka mga palamangkutano naton diri. Anong mabulig nato sa mga kasimanwa ta diri sa Negros Occidental, Senator Migs, no? I think sige pa man ang libot mo diri. Anong mga proposals and prospects nga patigayon sa under sa Annual General Appropriations Act or GAABLA, Senator? Actually, partner, tanan hindi ka banwa Action Rex. May budget ko para sa ilan next year, puli mga 5 million kada banwa para sa ilang mga infrastructure project. Minimal lang na Action Rex dugangan ko pagit na kay syempre taga Negros Occidental sa taga-Tabaknan. So ato ng dugangan, may araman ko soft component, may ginbutang man ko sa aton budget for 2022, tanan banwa tagaan naton sang AIC, sa DSWD, na makabulig sang ila mga scholarships, mga bulig sa pagpakatang bulong, mga hospitalization, tagaan ko gitanan banwa diri sa Negros Occidental sang aton AIC funds, so galing sa DSWD. So damo-damo ta projects and the first ang hospital sa Bacolod City, ongoing naman ang aton museum, Bacolod City Museum, kaganti theater. Hopefully by 2022, ma-turnover na naton sa local government and mapusla na git ang aton mga kasimanwa di sa Negros. So, damo ta project kay na-concentrate man gid kaya hindi lang Bukidnon kay first originally taga Negros di kami nagkatulong kami to sa Bukidnon pagdala sang aton industriya sang kalamay dito sa Bukidnon. Pero ang akong priority gid ginambalan ko na si Governor Kagina, Governor Lacson, na committed to gid sa administration for 2022 madugang sa mga projects, major infrastructure projects, kag financial assistance para gid mapauswag pagid naton ang probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod City. Mayuning development, Senator, no? Kay ikan gid sa imo actually paninguha kagid nga bisan paano mawaslikan kami diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga projects nga kinanglanon gid sang mga kasimaryo mo diri, Senator, no? Finally siguro, Senator, kay nagulam nang kusang tiyempo mo, finally anong pabutyag ta sa Negrosanon kag syudad sa Bacolod nga nagapamati subong? Salamat. Una sa tanan, madamoy din salamat sa Action Rex sa time na ginatag mo sa akon ining hapon. Kag of course, sa aton mga kasimanwa, kinalan may ara kita tingog sa Senado na Ilonggo. Kabalo naman kamo na may retire naman si Tito Frank Drilon, kita man na ka Ilonggo. Daw ako na lang mabilin na Ilonggo da. So committed kuya na mabul sa mga programa, plano, proyekto sa ato mga taga-Negros. Kag ang ako niya tani pangasan sa aton mga kasimanwan pamati subong sa pag-abot sa Mayo, hindi tani kamo kalipat ng isa ka Negrosano na madlagan pagka senador na nakahatag na gid sang project programa sa diri sa aton sa probinsya. And ipadayon pagid namon paghatag ni mga programa
every year para sa aton mga kasimanwa sa Negros Occidental. Amo lang po, partner, and of course, palangga ko gidya mga taga Negros kay si tatay amo ginagilabili niya Pinoy Sakon. So may ara ko project, hindi lang puro Mindanao, yatag mo kitang iban sa Negros Occidental kay taga din ako. So I always do that, and I hope happy gid si tatay Sakon. Sige, salamat gid Senator Migs kabay untang hindi lang ni amuning pagpakigangot sa imo dra. Kabay pa nga madamo pagid nga mga tinion nga makairo istorya kita dre sa Kanginan. Senator Migs, salamat gid. Madamo gid salamat. God bless the people of Negros. Madamo gid salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Namita nito talakay man sa iban nga mga issues pagid sa kay Senator Mig Zubiri galing kayang chimpo ko daw ginaunat lang daw nalang-alang sa kay nagig-travel sa pala Carlota mo. Sige lang, basta importante Senator Mig Zubiri nakapakigangot sa sato, no? Sino pa galing nabilinta? Si Akson Roger Gote, para pa? Sige. Lambadahon, tanay balita gikan sa Cadiz City. We have Akson Roger Gote. Ini may kang tanan sa 5 ka mga kababaynano arestado bangod sang illegal nga sugal, no? Kag magpakaisa nga pangatubang sang kaso nga qualified theft arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Yaring kaundan sang balita ni Akson Roger Gotib mapakadis tanay masiding tato sa Northern Negroso. Sang balita mga kaaksyon, no? Daligi lang Akson Roger kay plastar tani. Sige, ari na siya. Mga kaaksyon sa balita, Akson Roger. Action Rex, 5 taran ka mga kababayan ang gindakop sa makatapos ng kapulisan alas 4:10 sa takna sang hapon kahapon sa may sitio Nara, Barangay Kinampaan. Bangod ini sila ang nagkapatigayon sa illegal nga sugal. Nalakpan sa aktong gipamunuan mismo ni Lieutenant Alfonso Prescia, Deputy Chief of Police ng Cadiz City PNP ang ining nga operasyon. Ang ginpagdakop sa Ginali Alo, 41 anyos, Tisa Emilia, 34 anyos, Adelina Bautro, 53 anyos, Louie Ramirez, 46 anyos, Cagrona Villanueva, 42 anyos. Ini sila ang nagbayular sa PD 1602, ining illegal gambling law sa paghampang sa tungit sa subuman iban pa to nga mga sahi sa sugal sa gamit ang baraha. Na-recover ang 2 kaset sa baraha, 350 pesos nga ginapatihan ang bit money nila nga mong ebidensya sa pag-file ng kaso sa palabuton nga Lunes destinado karon na ang ining 5 sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Ginakop man 35 takna sang hapon na ang magpakaisa nga ni sila ang may kaso ginatubang qualified thief. Ginakop si Mark Anthony Tuanson Ibanez, 39 anyos, kag Eric Tuanson Pinisiba, 31 anyos sa edad, kag Lonsay residente dire sa may sinda sa Pangi sa Barangay Kinampaan, Siyudad sa Cadiz. Ang report, ang ila siling kaso qualified theft nga gin-issue ni Honorable Judge Reynaldo Alon sa RTC Branch 69 sa Siyudad ng Silay, kag nakapit sa Disyembre 16, 2009. Ini ang kaso ginatubang nila, gipanugutan sa korte, makapiansa sila 40,000 pesos para sa ilang temporaryo nga kailwayan. Pero wala pa man sila makapiansa. Action Rex yan, nagpanayon sila karon nga destinado sa bahin sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Action Rex, ato sila mga kasyon. May Siyudad ng Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon.
Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson na Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? Makabulig sa constipation ng problema ninyo. Constipation is a mother of all diseases, mga Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
dampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas ka
banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Pasensya ginang way tama labutan kay do kalang-alang gid sang tiyempo naton mga kaksyon. No? Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Happy weekend na lang sa inyo mga kaksyon amon sa Kanginan. 42 days before pa man mag Christmas Day kag 49 days before pa man mag New Year's Day mga kaksyon. No? Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Igasunod na sa dili ginamang madugay kag standby na dugay-dugay with aksyon Walma Sugaton. No? Ako naman ang inyo sa aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon